dati nga punong barangay sa paninurungan, ang sangkay sa Natalan, the Honorable Juanito Lobos. Papalisan siya sa naton maliwat sangkay nga negosyante. Sayo sa naton mga bisitas, dikan sa kabisera nga bungto sa Norte San Samar, ang bungto sa Katarman, aton alapon si Mrs. Helen Ortiz. Gracia Mayor.
Salamat sa iyo maupay nga pag-interpretar sa Kuratsia Dance.